Kag sa good vibes ang tradisyon nga pagbasahanay sa tubig ang padayon sa gyapon nga ginahimo sa pila ka mga lugar. Ato nini saksihan sa report ni Richard Caballero. Wala sang may ginapili nga edad. Halin sa mga kabataan, tubtob na sa mga katigulangan, nagatipon. Sagwa sang kadabangga sang barangay Punta Taytay sa Bacolod, agud magpakigbahin sa pagbasyahanay sang tubig. Isa ini ka madugay na nga tradisyon sang pumuluyo sang barangay Punta Taytay. Kag tubtob sa karon, nagapadayon ini bilang pagsaulog sa barangay sa kapistahan ni San Juan Bautista nga ilaman nga patron. Suno sa 81 anyos nga si Elisa Moya Tortugo, nagadala ini sang kalipayan sa mga pumuluyo. Tradisyon nga pag paligo din ni San Juan, kinanlan, ang basyahanay sa hinugyaw sang nagasilibrar sa pista. Kinanlan ligoon man. Blessing. Para may blessing man sila. Namuna nga bisan mga salakyan panirado na kay hindi ka pwede makapangakig kay tradisyon na yang may ara nga pangakig pero may ara yang gasilingay salamat kay nakapaligo. Hindi lamang binalde kag kabo. May ara man fire truck nga nagalibot sa barangay agud mamasya sang tubig. Kabahin man sang selebrasyon amo ang tuigan na nga fluvial parade o konbiray sa baybayon sa barangay Punta Taytay. Hana na kuntani nga isakay ang imahe ni San Juan Bautista, apang bangod sa malaing nga tiyempo, gimpakamaayos ang Philippine Coast Guard nga hindi na lang ini pagdayonon. Sa piyak sang wala madayon nga aktibidad, hugot sa giyapon ang pagtuo ni Nanay Elisa nga masobra na 70 anyos nga nagaupod sa biray. Para sa akon, bisan amo ning wala sa nabiray, tungod nga nakaserbisyo ko sang lubos sa iya, happy na ko. Bisan amo ning nga gasungkod na kuya. Wan gid kuya. Kay tungod sang pagtuo kuya nga siya gid yaya ang naggigiya sa akon. Gintagaan niya gid ko sang dalan nga tadlong. Samtang nagapadayon ang pagbasyahanay sa dalan, naangda naman sang simbahan nga maghiwat sang binyagan ng barangay. Madutay man ang aktibidad, apang puno naman sa pagtuo ang mga pumuluyo. Para sa simbahan, importante nga mahangpan sa mga kabataan ang matuod-tuod nga rason kung nga ginasug-alaw ang ini nga adlaw. Sa angot sa ginambali nanay nga pinaka-importante siguro is not so much on the magsakay sa barko, maglakat dito sa fluvial parade, but I think siguro it's more on how are we going to transcend the inspiration of San Juan sa kabuhi naton. Nga yes, importante ang fluvial, pero I think paano na ito ma-apply sa atong pagpangabuhi bilang tao. So I think that is one of the reason nga may ara kami nga food pack giving after sa mass para ipakaon sa mga tao. Ang simbolo man nga, siyempre pagkaon simbolo sa kabuhi. Magluwas sa barangay Punta Taytay, ginhiwat man ang tuigan nga Basyahanay Festival sa barangay Mambulak sa siyudad sang Silay. Kung sa diin, ang mga kabataan ang nagpangbasa man sa mga naganilabay. May party sa isa ka karsada, kag samtang nagasinadya, ang tanan nagabasyahanay sang tubig. Richard Caballero para sa Digicast Negros.